Actual Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pista 19 na bulan sang Setyembre, tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyo nga aton talakayon para karon nga adlaw. Remember kamo sang comfort women atong biktima pala sang tiyempo hapon, siling nila kay Presidente Bongbong Marcos. Abi Mr. President, ipadangat man ang amon kaso sa pungsod Japan. Ang barangay kag iski eleksyon na gagumun-gumun na samtang gahilapit na ang desisyon sang Kamara. Presyo gatong talakayon nato nina. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sang Lasais 34 ang mga balita kag isyo manamit talakayon. Pero ang una, amo ang pinakamaayo gid nga balita para sa tanan, ang balita sang aton patrol. Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Ko? Oo! Ikaw! Dakop ka! Nadagpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka! Dakop ka! Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Oo! Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Daog ka promo sa Action Radio Bacolod. May nadagpa na ang Aksyon Radio Bacolod. Yari na ang tagdaog, bangog nga, dakop ka! Ay, aga pa, may nadakpa na. Amo niya ang maayong balita idulong sa aton sang patrol o pod kay aksyon Alvin Graba. Patrol! Ari na, may nadakpan nagigit action, Fred. Buena mano! Si nanay, mamahaw ta diri action na, Fred. Baligya sang mapamahaw, pero makapamahaw gigita na sa iya. Tunog sang iya nga numero sang radio action na, Fred. Gano mo gani, nay? Anong pangalan mo? Si Julita Lamina. Julita? Lamina. Lamina. Pila ang edad mo? 69. Dalaga? Laon. Available na available. Sige. Ari kita action na, Fred. Sa Purungok Coca-Cola. Barangay 7 na aktuhan ta si nanay galakad kami na aksyon pero aktugid nagapamati no sa Aksyon Radio Bacolod. Madam, bilang regalo sa imo pagpamati ari batuna dani ka medyo mabugat aksyon na, Fred no, medyo mabugat ni nang oo bugas kaga of course palihog lang ko anay payatuan kay panawag lang diri lang nanay nano dara yos kaga ari pagid isa pa samtang nagapangapik ka mas maayo uyat mo gid ni madam no Amo gini usarong kadaga. Kadaaga sino ginapamatian mo gani subong Si Fred Salanga. Fred imo action na, Fred imo gid na kay kumo na paktan mo gid ang imo ginapamatian subong nga aga, madam, kay kada aga ka gid ka pamati. Kada aga ka gid ka pamati Maghapon. Hasta maghapon. Hasta gid maghapon gali action, Fred. Kumo na aktuhan ta ka gapamati sa Action Radio, may bugas ka na, may mag ka pa, ari pagid, madam, tumataging-ting nga 500 pesos buena mano para sa Salamat din sa Action Radio. ano mahambal mo diri subong kagay action, friend? Nang salamat gid ko nga na dakpan gid ko sa ako napamati.
Sige nga lang ulit, Nay. Si Julita Lamina. Si Julita Lamina, Action Fred, no? Congratulations kay Madam Julita Lamina. Victory Action Fred sa Purok Coca-Cola, Barangay 7 with Action Nani Kirao. Ini si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Aga pa kamo pamati na basi kamo ang masunod nga madakpan sang aton patrol sa aton dakop kadaog ka promo. Aga pa kadibuinas ba? Action Radio Philippine Standard Time la 6:38. Tandaan nyo ha, galibot may mga personnel pa ang Action Radio. Pag madakpan ka, automatic, may premyo ka. Dakop ka, daog ka, diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nauya ako magulang ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
Radio Philippine Standard Time, Lasais 43. Kadumdum kamo sang comfort women. Sa tong panahon sang hapon, ikaduhang inaway pangkalibutanon, dihamak to ang mga babae nga ginhimo nga palautwasan sang mga Hapones. Amo ning panawag sa ila comfort women. Ang grupo sa karon pila ka dekada na halin sa magluntad ang inaway kalibutanon padayon nga nagasinggitan hustisya. Siling nila, dali na lang kami mapatay, wala pa kami kabaton hustisya. Amo nagapanawagan sila sa bago nagpungko nga presidente nga si Bongbong Marcos nga kun mahimo madalaman ang ilakaw sa didto sa pungsod Japan. Kabalo kamo sa 174 ka mga comfort women ginimo sulugoon, ginimo palautwasan, pinanglugos sang mga soldadong Hapon. Balo kamo kung pila bilin, 4 na lang sila ang nabilin nga buhi. So galaom sila nga posible paagi kay Presidente Marcos madala kay dugay na ning alungay nila hustisya kag kompensasyon sa naangko nila nga pag abuso sang Hapon sa ila. Himuon kada daw ibutang ka sila puluyan, himuon ka kalingawan, himuon ka palautwasan sa mga soldadong Hapones. Kadumdum kamo, ining kampanya gin porma ni Maria Rosa Hinson, mga 30 anyos na ang nakaligad. Siya ni ang nagsaysay kung ano ang ginhimo sa mga soldadong Hapones sa ila sini nga mga Pilipina kag ginabusuhan, ginhimo sila nga daw palautwasan sa mga soldadong Hapones. Tiamak mo, sa 174, 4 na lang ang buhi hasta subong wala pagid makabaton kompensasyon kag hustisya. Base pa man lang ang ila pag-alungay sa bag-o nagpungko nga presidente, mapamatian man ang ila kausa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais 46. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Mga trabaho kasubong sa construction worker, taxi driver, kargador sa merkado, Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radio Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radio Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable. Kag iske nga eleksyon man, doso butong. Daw madayon, daw hindi, daw madayon. Pero kung pambatian mo, si Senador Aimee Marcos, sila niyate, kung ako luyag ko pa isulon, sugot mga ni utod ko nga si Presidente Bongbong Marcos o galing sa ulihi ang Malacanang bangod sang palayag sang kumilit niya ti kun paisulon nyo gusto ka mo maglabot sa mga sobra 18 bilyones ang gastuhon sa gobyerno dire kag daw lang umpok sila nya bitun-an taliwat ripasuhon taniliwat kun bala dayunon na lang kay kun dayunon gamay ang gasto. Pero kung ipaisol, baka dako sang gasto, amo na subong nga hindi pa maintindihan. So wala pa siguro, may dako pa nga posibilidad nga basi dayuno nila sa Disyembre 5. Wala tonta, sa pagtakop sang bulan sang Setyembre, kung iduso gid sang Kamara sa third kag final reading ang pagpaisol. Kagulaton taman, kung ano ang desisyon sang Senado kung pabatian ta si Megs 80%. Pero bangod sining karon nagtuluhaw nga isyu nga perti kadako sang gasto kon paisulon base kon maminsar ang Malacanang, maminsar ang mga mamalida nga ilargada na lang ang barangay kag iske eleksyon sa Disyembre 5 karon nga tuig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:52. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Mrs. ano gani ka, ma'am? Ikinan, sa Gilimaras, 60. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po ng si
mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ubraw na daso. Brown na daso singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4Ps lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4Ps na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapasisikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung ano man natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo. Kayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabog sa premium sa Action Radio. Kaya Final sa adjustment naman sa presyo sang gatong. Hulag-hulag na subong sa pangkalibutanon nga merkado ang presyo. Ikatatlo kasi man na posible basi kaluyan ang rollback daw dako-dako no sa diesel kabay pa nga malabot sa 4 pesos kada litro ang ios-os ang presyo sang diesel. Pero ang final adjustment karong nga adlaw ginatun-an pa ang gasolina. Posible steady pulso siya para boss, posible may rollback pero katitinggid, masyado kagamay sa ipanubo sa presyo kada litro sang gasolina. Katatlo kasi manan ni nagligad to ang gin-os-os siya sa gasolina 45 sentimos. Piso kag 45 sentimos sa diesel, piso kag 70 sentimos sa kerosene sa nga nagligad nga simana. Tikabay pa nga madako-dako gawa ang pag-us-os sang diesel. Mayara nga ni paglantaw posible gasolina kung maglubo gin man basi kon 10 sentimos lang.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58 na. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!